Pagkabalik sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 5:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Las 7, akong las 5, 7 Action Radio Philippine Standard Time. Salamat mayong gabi naman mayong hapon. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Yari kita sa pizza 27 na sa bulan sa Oktubre tuig 2021. Action Reports After Edition sa gihapon. Kalaban ang mga kaaksyon nato na matamat na gabisita sa ila sa mga himata nga nagtaliwan. Nagabisita temprano pa sa nagkalain-lain nga mga sementeryo o kon patio man para tempranohon ang pagduaw sa ila sa minitay. Webes nga pagpangalagad naton ang inyo sa palatuntunan. Action Reports After Edition sa gihapon. Update ninyo kami sa pagdayday sa mga balita maposlanon nga impormasyon development sa mga isyu nga nagapekto sa aton tanan. Diri sa Negros Occidental kag Bacolod, pasalamatan naton ang subong adlaw sang Webes. Bangod gina-opdan ni kon ginaugyunan ini sang mayo-mayo man nga paniempo. Hindi tanto ang kainiton. Wala sang pag-ulan nga na-eksperyensyahan anot no sa iban sa mga banwa kag syudad. Diri sa Western Visayas, kamusta ang tiyempo ninyo da? Kung mayad-biyad ang imo sa wallet kag bulsa, amo ni kuntani ang nami lagaw-lagaw mo? Lagaw-lagaw, pero hindi galing mayong senaryo subong sa aton di. Tagod nagatiid gihapon ang COVID-19. Inyo ka-aksyon na Marlon Hirawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong mga balita nga dapat nato sa nga pagatutukan sa balita lokal. Amo ning pinakadako nga balita, the big news sa lokal nga hugada. Man kaina pa lamang sang kaagahon nagsinigabong na sa mga radyo labi na diri sa numero 1 Action Radio Bacolod. Ang ining balita ginsundan sa social media. Ang balita angot sa linok panay sang pusel nga nabatian sa may Oriarte Subdivision, Barangay 3, La Carlota City, Negros Occidental. Kainasang kagahon. Ang subject hindi basta-basta nga tinuga. Bangod magluwas nga amo ini ang tuyo kuntani. Kaga subject sa pagserbis nga warrant of arrest akon mandamiento de aresto sang aton sa mga otoridad. Amo man isa ang suspitsado sa pagtiro patay. Sa katapo sang Bacolod City Drug Enforcement Unit o kon CDEO nga si Staff Sergeant Joseph Nipo Musino Jr. sa Bacolod dumduman yun
Nagligad nga Agosto 29 dire sa may syudad sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. O galing ang natabo sini, imbes kung tani nga pagdayaw ang maangkon sa ato sa nga kapulisan kag kung tani may palakpak sila nga naangkon sa ginpatagayon nga operation. Ang guwa sila makaaksyon daw sila pa ang naunahan dungan ho sang ila siring target kung tani dakpon o kung arestohon. Bangod ang subject base laban-laban may pagka lagting ang iya siring palamatinan kag pamatyagan kay dasig. Namutikan posibilidad ang pag-abot sa atos siring mga kapulisan. Di pagkabatsyag nga ara nagapadulong ang pulis sa siring narintahan nga puluyan. Ang report mga kaaksyon nga nagkapalupok. Di bosulanay lupok nagbato. Kag ang masabo diri bangod may isa ka tapo pa sang Philippine National Police ang naigo sang balas kamot ho. Ang subject nga dalakpon kuntani ay nakapalagyo kagway gidya madakpan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang ngalan sang subject sandig sa warrant of arrest nga bitbit sa mga kapulisan Archilito Saligan Dumipig. Ang ining operasyon ni kabahin ini sa ginatuwag nga Manhunt Charlie sa PNP. Medyo dugay-dugay na nga mga tinuig ginsugdan ining Manhunt Charlie nga ang tinutuyo siri agod pangitaon ang mga tawo nga wanted sa kasuguan. Of course, ang ginapangita once ko matultulan na ang lugar amo ng pag-operate mga kaaksyon. Amo ni sila mga madugay na nga mga tinuga nga may ara sang ginapangatubang nga kaso kag wanted sa ato sa nga mga kasuguan. Di kon matutulan ang lugar nga ginapanaguan nila, planuhon na ang operasyon agod matikma, agod maposasan, kag agod nga madala sa presuhan. Una sa balita, una sa aksyon. Pero natabo mga kaaksyon kaina sang kagahon sa Bayla Carlota City. May pagkamanghod lamang ni sa ginatuwag nga medyo pulo-palso nga operasyon. Kaya man imbes nga marakpan nagkapalagyo pa. Kag magluwas nga nakapalagyo, may pulis pa yan nga napilasan. Ano ba lang natabo dere ayahan na isahan ang kapulisan? O kung base yadtong suspitsado nga subject sa operasyon, nangindiboynas lang. Man kung basihan ta ang report nga nakuwata, hindi ba basta-basta? Nga puwersa sa mga kapulisan ang nagpatigayon sini, ang naglansar sa saring operasyon ni. Kaya ra ang taga BCPO si Ayo. Ara ang taga RID Pro 6. May First Negros Occidental ano ni nga sahi sa unit ni. May ara pa sang Lacarota City Police Station. Ang wanted person nga dalakpon may kaso nga attempted homicide mo sa lingon si parado nga kaso yan eh. No, sa ginakusar pagin sa iyaya nga pagpatay sa tong police assigned dire sa bahin sa BCPO CDEO. Hindi inilawlahog nga sahi sa balita kay man kung bosi si Ongid naton ang krimen nga pagpatay kay Staff Sergeant Nepomuceno ginasiling nga tuman ini ka dalom. Subong ang kapulisan ginreport nga ila sa nga manhunt operation sige-sige. Mas nagalawig ang mga inuras, nagabudlay na ang operasyon. Dapat hindi pagpadugayon, dapat madakpan gitong nagpalagyo kay mapabuwasan mo pa ni, mabulubudlay na di ba si kung nagkapalagyo na sa malayo-layo nga lugar. Ang pamangkot na rin mga kaaksyon natultulan bala kung diin nga lugar na lagyo, kag nagpanago yadtong ginaayam nila nga tinuga. Kung inyo mataduban nga sa Agosto 31, may video message nga ginpost sa
Facebook page sang Philippine National Police. Sa di nagapakita nga ang mismo PNP chief nga si General Guillermo Eliazar among nagmando sa Bacolod City Police Office sa BCPO. Mayara gali iban pagid nga BCPO mo. Ang Baguio gali BCPO ban. Baguio City Police Office. Di dapat mag-BCPO dari sa aton menso ko gida. Ang Bacolod City Police Office. No? Ang ginmanduan to ni Eliazar, ang Bacolod City Police Office kag ang Police Regional Office Western Visayas nga dapat tutukan gid ang kaso nga pagpatay sa ning pulis nga Sinipumuseno kag dakpon ang naghimo sang krimen. Amo na di posibilidad ang resulta ho. Una sa balita, una sa aksyon. Sang pagtutok sa atos sa mga otoridad. Galing kay ti subong medyo na subong nga nabululyaso ang operation. Ano ay hana mga reaksyon rin ni General Eliazar. Si General Eliazar subong grabe ka sako sa pagtuman sa mga ginpromisa niya nga reforma sa Philippine National Police nagligad na kadto sa dari sa may surat sa Bacolod kag Negros Occidental nagpatigayon sa nga surprise inspection sa pila ka mga police stations mga kaaksyon. Si Eliazar kabalo bala kamo nga may ara sang sobra na lang duwa kasmana ning papangalagan niya bilang PNP chief mga kaaksyon. Kamay ara sang mandatory retirement age mo sabayan sa atos sa ring kapulisan kag sa militar. Ti sa pulis ka mag-edad ka 56 anyos mandatory na no dapat retire kagid. Ti ang pagpangalagad ni Eliazar isip-isip ko mga kaaksyon 17 na lang kadlaw ang nabilin antes siya magretiro nga aman. Kaysa November 13, kadlawan niya na mo, ti 56 anyos na siya. Dapat mabiya na siya, ma-retire na sa PNP. Pero, amo din bantayan niyo, amo din tandaan niyo. Kasi magpareho mamala kay anay PNP Chief Ronald Bato de la Rosa. Nabisan pang 56 anyos, retire ng Cotares de la Rosa. Ginawiran pa to siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpalawig-lawig pa tong papangalagad. Yat tiba siya maamo man ang matabo sa kay Eliazar mga kaaksyon sa ulihi. Was ka mag-abot ng November 13, ari pa ginabanantayan diho. Kundi mayara kita sa ginatawag nga substitution sa mga nag-file nga kandidato pwede magkapabulos. Until November 15 ina siya ang ginatawag nga substitution sa mga kandidato. Tunog baya ang ngalan ni PNP Chief Eliazar nga base kung magpapili man bilang senador. Pwede kung hindi. Damo sa nagasiling nga pwede pa nga aman. Kay pag-retiro niya, ina, kung mag-retire man siya, sa birthday niya, edad niya 56, November 13, may 2 pa kadlaw antes matapos ang ginatawag nga substitution. Kadamo na baya sa mga nangin na PNP chief nga nagmadinalag-on bilang senador. Isa daraganin nagpapili bilang presidente, di bala? Incumbent Senador Panfilo Lacson, di sa nakilala sa PNP chief. Si Bato de la Rosa, diin sa nakilala sa PNP chief man. Subang imahin ni General Guillermo Eliazar, hamot-hamot sa publiko mo. Luwagi niya sang isyo nga nakita ang public sa iya. Parantayan ang ngalan nga Eliazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahay naman sa Bacolod City Hall, Dr. Surongon nagpalayag nga wala sang retest sa mga close contacts ang nagpositibo sa ring variant bala nga B11318 variant COVID-19. Why na sang retest? Napyaran ko biya daw di daw gunhalugan na daw ni nagiban stricto ang mga health kag ang mga protocol na health kag safety protocol ara pa stricto gyapon. Pero ini mga sa mga test bala ni, no, sa mga test daw hindi naman tanto ulo stricto gida, no.
Kay ang kaso subong sa pungsod nun nga record mga kaaksyon, naka-record for the first time since May. Pinakalubo nga dugang nga active cases sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas na-record kahapon. Since May, umpisa nagligad nga bulan sang Mayo. Amo nang nami pamatian. Sa balita nasyonal, antes na katuwa ng ato sa nga patrol. Sige, antes ta karon lang siguro ng ato sa nasyonal nga hantong patrol tanay kay sa oras nga alas 5:20 importante ni. No, sa nasyonal isa man lang karon munuhon ko pa karonan ko ni bala kay isa man lang niho. Angot ini mga aksyon sa ginadubugan karon nga balita sa nasyonal. Isa lamang ni sa ginadubugan, ginafiestahan ko maga. Ang istorya angot sa Manila Bay Walk Dolomite Beach. Amo sang nagsalakay sa isyo ho. Una sa balita, una sa aksyon. Dari kita anay sa pagplastar observation report sa patrol Wednesday nga papangalagad aksyon. Eden na boss, aksyon Eden, kamusta Bacolod Subong? Please come in. Good afternoon, Action Mark. Sa tanan naton nga mga ka-aksyon, kamusta ka mo? Kaina, paglibot-libot naton, nagadulom-dulom na subong nagtupa na gid ang ulan. Te ang aton sini nga mga ka-aksyon, nagpagawa naman sa ila sini nga mga sandata. Ang ilang mga payong, ang ila sini nga mga jacket kag mga kalo, Action Mark. Pero alas 5:21 pa lang ya, wala labot nga nagulugalom. Amo ni oras kung wala nag-ulan, usually dulom na gidman kay ti nagapalapit na kita o kung ari na kita sa amo ni nga mga binulan nga mas lawig ang gabi no sang sa daylight Action Mar. Pero ti ang aton sini mga ka-aksyon, especially nagaulan-ulan, do medyo mabulubudlay ni sang bulubantay sang jeep, pero nagahingagaw sila sang puli. Ang iban damo sa nakita nga nagabala basa, pero ti papuli naman nagabike pauli kay kabudlay magsakay subong sa mga di pasahero nga salakyan. Tungod nga 50% capacity, ang iban daan nga driver hindi gid maghalin kag hindi na maglarga kung hindi pa puno ang ila sini nga salakyan. Kadamo man kita Action Mar nakita sang mga rason sang aksidente. Bangod nga kalapit na gid na notice na lang sa aton sini paglibot-libot, kalapit na gid lang sang pedestrian lane ang mga pedestrian o kun ang mga nagatabok diri pa sa piyak na bahin. Di ang kabalo naman kita basta ara kagani nagatapak sa pedestrian lane. May caution mula kumbaga ang aton sini nga mga drivers nga kung makakita sila sa pedestrian lane, mahinay-hinay sila kay ti amo ginayang talabukan sang mga tawo. Di kay na may sa aton di monitoring mayara sa mga aksidente bala sa dalanon. Pero mga minor injuries lang man ang ila sini nga naangkon, pero amo na blang kalabanan ti sa rason man Action Mar. Kung nga ti kong highway daan, ang iba nagahingagaw, wala ka man kabalo kung ano man rason nila nga hala, sige sila katapak, kagpatudo sa ila pagpadalagan. Pero kung ara gani sa mo na nga mga lugar, sigurado ara gani sa thinking sang mga drivers nga maghagan-hagan o kung magtapak dahil sa ila sini nga break para matagaan sang tsansa ang mga ka-aksyon naton nga mga tinabok. Pero ti amo na ang isa sa halalungan subong nga wala labot sa ulan-ulan daan, although hindi man damol-damol subong ang ulan tulot-alithi lang. May ara mga times kisa nga kung magdamol ang ulan updan pa sa makusog na hangin, kisa zero visibility bala. Mabudlayan ang aton sini nga mga drivers nga magtanaw sa dalan. Ang mahalong-halong gid ang mga nagatabok dapat. So far, Action Mar, ang syempre ang dalagan sa trapiko as expected ta sa sininga hapon, medyo nagamat-amat naman na bugat kay sa liwat gani tig pala uli sang tanan. Amo na ang kisa, ang iba pa-overtime yawat pa sa ila sininga mga opisina, sa ila sininga mga trabaho para matahaw-tahaw gawa ang dalagan sang trapiko. Kadamo man sa aton sa mga ka-aksyon nagahapit, especially gid sa may Central Market, sa mugidang sentro kumbaga, ara gid kalabanan nga mga yung mga sakyan mula sang jeep pauli man sa tagsa nila ka mga puluyan, pero ti anti sila magsaka
makahapit pa sila sang sulod-anon subong nga gabi. Ti ang aton sini iban nga mga kaaksyon naman niya nga may mga kumagalain ginhawa. Nagabulubantay man sang action mar sang pwede nila nga nga biktimahon. Kaya ang iba nagasalig na lang kay proteksyon ng ekonomo nila ang amuna nga trabaho. Pero may araman kita nakalabay pa tagali Action Mars sa pipila ka mga sementeryo diri sa syudad sang Bacolod. Pwede pa, bukas pa, makabisita pa nga aton sini nga mga kaaksyon kahit October 30 pa man masira ang aton sini nga mga sementeryo. Pero nakita naton may mga may mga outpost Action Mars sa aton sini nga mga kapulisan nga mag-a-assist ug nagakontrol sa mga nagagwa sulod man naton na pumuluyo. So far sa aton sini nga action halong-halong lagi sa tanan nga oras kag kabay pa nga mangin safe ang tanan, hindi lang magsulay kag makalambot sang hilway sa tagsa ka mga panimalay. Para naman sa aton mga ka-aksyon sa complete nga pas namin updan sa observation report sa Lisa Patrol, Action Idira Bosto. Una sa balita ng Action sa Bacolod, Action Radio. Inangabahin na lamang sa aton sa kaluan sang sa live stream, knalista Elizabeth Balakagamala. Good afternoon, naging Alib. Watching live, there is Max May Medical Equipment Trading. There is may Villamonte. Ina Asoy Conde, mayong hapon. Jim Valenza, mayong hapon. Maria Co, mayong hapon. Ana Sinoro, Arama si Noe Erwin. Decatoria Gonzales, monitor lang. Okay, Sean Anthony, live. New Jersey, pa-shout out lang da sa family Lipanya. Thanks. Salamat, Gid. Okay. Si Yvonne Bueser, good afternoon. Dan sharing, salamat Yvonne. Ray Baryoga, L.A. Amante. Salamat. Good afternoon from Kuwait. L.A. Amante. Alin Mar Lingko, good afternoon. Evelyn Ipomoseno, may hapon watching from Lower Bikutan, Taguig City. Okay, Iban, balikan tayo Edway. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang lipon. Mga balita ng dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radyo. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw. Alas 5:37 Aksyon Radio Philippine Standard Time, medyo nag-ugok na masagawa. Okay lang. Mga bro, kanami ang feelings kag rilag sige sa katasa sang kape. Kung nag-asyura kasi mo sa ning barkada, bas naganami ang inyo sa ning banding moments sa kada higop sang mainit nga kape, samtang naga-istorya. How much more kung ang kape nga inyo ginainom healthy pa pareho sang santo. Radio Philippine Standard Time, dali kita sa balita Bacolod City Hall. Aksyon Radio City Hall Report. Mayaras ng palayag si Dr. Surongon ang sa sining panibag naman nga variant ng COVID-19 nga sumunod dali sa mga syudad sa Bacolod. Aksondale sa Bacolod City Hall bayong hapon, please come in. Action Mar, wala na kinapaitalong pa sa retest or swab test sining mga close contact sining nag-positibo sa B11318 variant na taga Barangay Alihis sa siyudad sang Bacolod. Pero according kay Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, may mga contact tracing lang ginakandak, mga interview Action Mar sa mga close contact kay siya sining pagpangusisa sa record man sang EOC ining 24 anyos nga babae Action Mar nga nakabalik naman niya dito sa United Arab Emirates
nagapuyo ini siya sa upod man ang sining nga maginikanan kag isa ka minor de edad nga bata Action Mar, pero wala sila sang may ginabatsyag nga anuman sila sining nga lawas kagining sining ginikanan na fully vaccinated man kontra COVID-19. According kay Surongon, di bangod 7 months na ang nakalika, di wala na sang retest nga gin-conduct Action Mar kag nakabalik naman sa trabaho ining 34 anyos nga babayi kag negatibo man sa COVID-19. Ang paglaro lang din ni Surongon nga distrikto nga na-comply ang tanan nga mga quarantine procedures sining pasyente, lakip na ang dugang may additional panigaling nga 7 days nga home quarantine sa barangay Alihisa. Wala lapot ini nga nakarecover na dito sa Metro Manila kay nakatapos man sa quarantine dito sa sining Metro Manila Action Mar antes nga nagpulot diri sa may syudad sang Bacolod. Aring tingog ni Dr. Chris Rongon sa Bacolod EOC. Wala talaga yung itos. Ano naman na sila, 7 months naman na. Ang pasyente, ang nagpositive, wala naman diri, nagbalik naman sa UAE. So right after yung nabato niya ang report from DOH, ano lang ginobra ka city, ka EOC? So immediately what we did was we did a contact tracing. We had a complete contact tracing. So nag-gather kita sa info. So nabalaan natin na ina siya returning OFW. Halina siya sa may UAE. Tapos pag-abot niya diri sa Philippines, nag-undergo siya sa usual quarantine protocol. Then gin-swab siya, nag-positive siya, gin-quarantine siya. Then pagpuli niya sa Bacolod, nag-home quarantine pagit siya for 7 days bago siya nakihalubilo sa iyang parents kag sa iyang bata na 3-year-old. And then after sila, naglupad niya siya sa UAE sa April. Tapos pag-abot dito sa UAE, gin-quarantine man siya, negative man tanan niyang RT-PCR, balik na siya sa obra. Action Mar, nabatayan si Dr. Chris Rongon. So, ang ila sining conclusion according kay Dr. Chris, kinalantaw nga di wala iya sang paglapta or transmission sa mga close contact sining nag-positive sa B11318 nga variant. Action Mar. Balitalikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action, Dave Salazar. Una sa balitaw ng sa action sa Bacolod Action Radio. D3 Bayo. Ang iningabahin nila sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod. Okay, balikan taman nagpadala dugang sa ila sa mga mensahe sa live stream si Allen Mar Lingko. Good afternoon. Okay. Sige. Share this post. Salamat Elizabeth Malaka Gabala. Si Ima Alcuela Kelstrom. Good afternoon Action Mar. Salamat gid. Okay. Homalumina mayong hapon Ana Sinoro. Okay. Joshua Christopher Bilas. Good afternoon. Para si Ernesto Paul Pareño, Axomar, mangkot ko kagab wala babtan kay sign off na anong requirements mag-travel Bacolod. Pakadto sa Cebu, no? Okay, coordinate sa Bacolod, may ara sila Ernesto Paul Pareño sa bahin sa sa Bacolod City PIO, no, may mga arada na kasaada mga requirements, no? May Facebook page na mo ang Bacolod, ang syudad, Bacolod City PIO, no? Kaya hindi ko na maisa-isa agad, no? Kaya medyo na ipatanta na ko na no? Basta arada nakasaada, no? Check lang Bacolod City PIO Facebook page, no? May mga instruction na. Melody Calvas. Good afternoon, Action Radio Bacolod. Salamat kid. Si Ina Chanel Relasio Bahande. Good afternoon sa Marlon. Nga monitor lang kami din sa may Purok, Kabukiran. Sa Barangay Takuling, Bacolod City. Salamat. Sige.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, samsang ano nga kahintangan. Responsable at ang balita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto. Action Eden Aboso. Action Radio. Action Eden sa detalye sang report, please come in. Action Margin Dayaw ni Bacolod City Police Office Director Colonel Joseph Martir ang mga operating units kag personnel sang BCPO matapos ang pagpasanyog sang anti-criminality campaign. Sa press release, umpika Oktubre 18 tugtog 24, naglambot sa 289,162 pesos ang balos ng shabu nga ila na recover sa 19 tanan ka mga police operations nga ilagin patigayon kag nagresulta man sa pagkaresto sa 28 ka mga street level drug personalities lakip na ang isa ka menor de edad. Sa campaign against one person naman, 19 ka police operations ang patigayon nga nagresulta man sa pagkaresto sa 19 ka mga persona sa among datos, 4 diring recording the most wanted person kag 15 naman ang other wanted person. Sa campaign against loose firearms naman, kag sa ginpatigayan nga Oplan Katok, nakakompiskar sila sang 8 tanan ka homemade firearms, 1 ka short firearm, kag 1 man ka explosive. 3 naman ka police operations ang napatigayon para sa campaign against all forms of illegal gambling, nga nagresulta man sa pagkaresto sang 8 ka persona, kag 3 ka kaso na ang na-file sa korte. Samtang Action Mar, naglambot naman sa Bulubanta mas sobra 3 milyones pesos kabalor sa ginasuspetsuan shabu. Nakuha naman sa aton sining mga otoridad ang lead unit ni ang regional drug enforcement team dito sa may 5th Street, Margarita Village, Barangay 2, Siyudad sang San Carlos. Nagpan ang ginkilala kay Emil Mariano, kaga 39 anyos ang edad, residente naman sa Barangay 6 sa Amuman nga syudad. Nakuha kay Mariano ang 25 tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsuan shabu nga may kabugaton nga 500 grams kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Si Mariano matuba naman sang kaso nga paglapas sa laing sa pagdumili sa pagupot kag pagbaligya man sang illegal nga droga. Balita rin sa patrol, ang ka-action nyo, Action Eden Aboso. Una sa balita ng aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Alas 5:54, Action Radio Philippine Standard Time.
Sa nasiling tara makaakson, isa sang gina-fiestahan man sa buong nga balita sa bayan sang national, ining angot sa Manila Bay Walk, Dolomite Beach. Ha? Amo sang reaction kag mayara sang nagapagabalaot, nagakondinar. Oh. Kasi sa ulihi mga kaaksyon, mayara sing piangak gid kay daw mayara sang paandaman ng basi kung may kasuhan. Oh, diri sa aton damo sang mga nagapaninguha kung tani, nagapangita sa pamaagi, nagapabalhas, nagapalitik. Kung darong pwede nga himboon para nga maglaya sa Pilipinas aning COVID-19. Pero sa isyo kag natabo mga kaaksyon sa may Manila Bay Walk, Dolomite Beach, apamangkod diri sin obalang sa likod sang pagpahanugot nga makasulod ka makalagaw-lagaw makaranda dito nilinibo ka mga tao to. Akin mo pilag galapot tub-tub 6 mil ka mga tao na dagsa to kung nagpanong. Oh. Sa mga tinaga pamakaksyon ko sa mga pispis pala daw nagpanong. Oh. Sino bing hindi sa kolbaan man kay basi kon amo naman ang turaan sa ginatawag nga super spreader events ang COVID-19. Dibla, October 24 makaksyon sang bumotsyog ining balita ni angot sa pagdagsa sang madamo nga mga tao sa ning beach ni. So mga isip-isip naton may 3 kadlaw na naglabay, 3 kadlaw na nagligad. Ang resulta sa ining makaksyon di may ara sang binasolay na, may ara sang nagpaandam na nga pasakaan gid sang kaso. Aksyon Radio. Di mga sementeryo naton diri sa Pilipinas, lantawan nyo bala, di pwede kadtuan sang mga manogbisita. Umpisa October 29, may ara man nga sugod October 30, bastang kalawigon sini November 2 sang saring tuig ni. Iniangot sa pagdumdum naton sang Santos o adlaw sa mga Santos, adlaw sa mga minatay. Ang tuyo sini simple man lang eh. Wala sa may matabo nga mass gathering, wala sang pagtipon-tipon sa mga tao. Parang malikawantang pagdugang sang kaso sang COVID-19. Okay gining patakaran para sa kanamaan. Why gid may ara guro sa nagapabato na question na perti dutay lang para balik sa kalawasan sa mga tao sa Pilipinas. Antos lang tagapon na. Kay naumpisahan ta naman ang antos masulod na tadwak tuig. Sige hon na lang ni kamanti ang dangatan sini. Para man sa pagbalik sa normal naton nga sitwasyon. Ang pagkanto sa patio, tinandan na rin ang tradisyon naton, galing kabati, subong iti nagligad, damo man di ba? Subong grabe, kapag ginistrikto na gid kay nagpagwa na gid sa tagsa, ka mga executive orders, ang ato sa nga mga local chief executive. Ang gobyerno nasyonal, tibay baddo, nationwide gid gani, hindi na makakanto sa patio, ang mga tao kung national nga order basihan ta. Diba, no pa October 29 mo until November 2. Dili sa aton sa Negros Occidental, kag surat sa Bacolod, umpisa pa ya October 30 hasta sa November 2. Pero nagligad nga October 24 makaakson Manila Bay, Dolomite Beach. Manila Bay Walk, Dolomite Beach. Controversial, di ka bati. Artificial beach, malani siya. Nga makit-andra along sa Manila Bay sa Metro Manila. Sa lugar niya maka-aksyon, nagligad ng October 24, Domingo, mga 6,000 ka mga tao, bata, tigulang, tambok, paniwa, kita mo. Nga ara, lagaw, nagbisita sa saring lugar ni. Ang Manila Police District Police Station 5, na nagsiling to maka-aksyon, itawhay man, way man sang lain nga natabo. Okay, iban tawhay giban to. O galing kay ang issue diri. Ginbuksan ni nagligad nga sa bado mo. Matapos kini-implementar ang alert level 3 sa National Capital Region kon NCR. Tiyang mga pulis ara nagabantay para mapiho ginatuman ang minimum health protocols. Pero natabo mga ka-aksyon nga sa mga adlaw si Environment Secretary Roy Simato nagbando i-relieve ang Manila Bay Executive nga naka-assign bilang Grand Commander amon isa naga-oversee sa Manila Bay Walk, Dolomite Beach. Relieve lang.
Why nasa iban nga balubog at dira nga pinilitan? Ti ka mag-relieve ti sa iluhon na lang, sa iban nga lugar, sa iluhon sa iban nga posisyon, posibilidad. Ti si Simato nag-anunsyo dapat i-relieve sa pwesto ining si Manila Bay Coordinating Office Deputy Executive Director Jacob Miimban Jr. Ti tudo man pa ayo pa sa ilo ni Simatos publiko kayang balya waay gid man matuman sa mga tawo ang social distancing labi nang amot tugod iyang pagbukas gid sang operation sang Dolomite Beach mga kaaksyon para sa tantara ka man punto alas 6 na taho. Dugangan tani buwasa. Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Ako naman, Aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!